Sa Good Vibes, mga Iloy sa Barangay Patag sa Silay City hanatagan sang extra income paagi sa pagtanum sang cacao seedlings. Biskan sino nga manguma ang pwede magkatanom sang cacao seedlings kag ini ang baklon sa ila. May report si Romeo Subaldo. Grabe! Ang ini nga mga Iloy sa Barangay Patag sa Silay City na tagaan sang extra income bangod sa pagtanom sang cacao seedlings. Ginbakal ini sa ilan ni Ramon Oy Sr. ang tag-iya sang RU Foundry Machine Shop Corporation. Nag-collaborate sila ni Chris Fadriga, ang ginakilala nga best cacao producer, kagang 2021 Cocoa of Excellence Gold Award recipient sa Paris, France ang 2021. Kada seedling, ginabakal nila sang tig 25 pesos. Kag bangod na kaproduce sila sang 1,000 ka mga seedlings ng cacao, nakakuha man sila sang 25,000 pesos. Suro sa kay Fadriga, in demand ang Criollo nga cacao. Rare ini nga sahay sa cacao, kag ini ay nagpadaog sa iya sang Gold Award sa Paris. Kadamo sa nagapangita sini nga mga chocolatier. May 30,000 ka mga puno ang iyang backlog kung kinahanglan nga ma-produce. We had two French chocolatier coming in from Ghana. They fly in just to look at the criollos that we have, and they were very interested how they can also grow it there in Africa, in Ghana. But I told them this should be developed here in the Philippines first. I had inquiries from Vietnam. They wanted also to get hold of the varieties that we have, but I politely declined because I told them na it's still for us to develop the chocolate industry here. Ginahimo ini nga chocolate. Bisan wala samo nga sugar, sarang ini sa gihapon mahimo nga chocolate kag makaon. 400 years ago pa ini nga gindala sa mga Mexican sa Pilipinas, pinagi sa galleon trade. Kag karon, rare katama nga species sa cacao, kag maswerte kita nga may ari pa diri sa aton. Ang Criollo amo na siya ang gindala di sa Pilipinas way back almost 400 years ago during the galleon trade from Mexico. So there is really a demand because it belongs to a group of cacao nga is basically less than 1% of 5% sa fine flavor cacao. Ginpakita ni Fadriga ang proseso sa paghimo sang cacao beans sa mga chocolates. Ang fermented nga beans, gina-roast. Ang nibs nga ma-produce, gina-grind, kag gina-convert sa chocolate pinagi sa melanger. May na-produce na siya nga mga chocolates gikan diri. Suro sa kay Oy, bukas sila sa pagbaton sa mga cacao seedlings sa mga farmers, kag ila ini nga baklon. Pwede man sila maka-provide sa plastic pots kag organic fertilizer. Padakuon lang ini sa sulod sang 3 ka bulan kag ila na ini nga baklon. Ang procedure very simple lang, no? Yes, sir. Kung may cacao sa ila itong lugar, ang seeds na itanom lang nila. Pagka dako na sa mga 3 months, baklon na namon 25 pesos. Oo. Misin hybrid na siya, okay lang yapon. Oo. No? Bayaran namon. Oo. So kung pwede ba kami ka-provide sila plastic, kag sang fertilizer nga organic. Oo. Ila lang ang seedling, sila lang matanong bunyagan lang kada adlaw. Miskin pila ka gatos o brahon nila, guarantee nga buyback namon sa ila. Basta tanom lang sila kakao mo na pinaka-bottom line. Kakao lang, kakao lang tanom nila. Magluwas nga mahimo ini nga chocolates nanday Oy kag Fadriga, luyag man nila nga maka-incomean ang mga mangunguma para mabuligan sila nga maka-extra income. Malnourished ang ilang nga kabataan. Isa ni sa ka effect, isa ni sa ka solusyon. Hindi dole out. Hindi gina-discourage namon ang dole out as much as possible. Dapat ubrahan sa tao para ma-maintain niya yung dignity as a person. Ang self-esteem niya balanga way sa kapangayo. Kung na amo niya objective, that's the best. Anong pinaka-importante nga kuansing manggat sa isa ka tawo. Ang self-esteem niya kag ang iyang pagkatao. Dalo lang sa Maze Garden sa Barangay Pahanukoy sa Bacolod ang mga cacao seedlings nga 3 na kabulan o kung pwede man ini nila kuwaon kung madamo ang seedlings. Ipaibaluon lang sila anay kuluyag sang grupo sa mga mangunguma magsulod sa sini nga programa nila.